Ayong adlaw mga katak. Bago nga pelikula ang aton malantaw diri sa Sini Ilonggo. Kag makaupod naton karon siglan Micah Rose Medalyo agod aton mahibaluan ang sa likod sining film. Sa panahon subong, isa sa mga naging patok nga teknolohiya ang cellphone. Isa ini sa nangin rason sang pagbag-o sang dalagan sang aton mga pangabuhi, may mga maayo man ini nga epekto kag mayara man sang hindi maayo. So aton ibaloon sa film nga ini kung paano ginhatagan twist sang cellphone ang kabuhi sang mga cast. Handa na kamo mga katatak? Aton na lang tawon ang mensahe sang paglaom diri lang sa Sini Ilonggo. Nay, malakad lang ako na niya. Lakat ako, Nay. Kina! Si Mario nga ni, nainit ko sa batang anak. Tama ka sa lawayon. Hindi ko kabalo kung bungol siya o kung gapabungol-bungol lang. Gaugtas gid ko permi sa iya. May masakit na ko gani nga hindi ko maintindihan kung ubo lang gid o kung mas lala pa da. Gapinadungol pa siya. Hay, permi lang kakapyot cellphone. Bisan din magkadto may cellphone. Isa ka adlaw, gapapuli ko halin sa pagpanguma kakabugat sang akong dala. Gintawag ko si Mario. Mario! Puligin ko bala dala sa dala ko, oh! Kapila ko na siya tawgon, hindi gid makabati kay sako sang cellphone. Kapila pa ka beses antis niya ako nanutaran. Sang nagpalapit siya, ginakigan ko gid siya kay wala inabutang sa lugar ang paggamit sang cellphone. Amo na lang permi adlaw-adlaw ang among sitwasyon. Gapadungol siya, gaugtas ko. Masami, permi ako na timplahan kalaman si Diyos nga para kuno maagan-hagan ang akong ubo. Nga pila ko nakabulan nga ginabatsyag. Daw maano gid ni siya nga mag-ayo ko. Siguro, natak-an na siya magtimplas ng kalaman si Diyos kag mamati sang magahod ko nga ubo. Hay, ambot na lang nga bata si Mario. Antes siya magtulog, nabatsyagan ko gid nga gagwa pa siya sang cellphone kapag pitik-pitik na naman. Kundi kagabihon na. Matulog ka na lang gin, ma-cellphone ka pa? Anong ginasakuha mo na sa cellphone ng? Gapanguma ko. Gamin na sakit tungod kay ginapa-eskwela ta ka. Dugay-dugay, ihaboy ka na gina yung mga cellphone. Anong klase ka mabata man? May best pag ginamampisa palang gani ang adlaw, gaugtas na ko na sa iya. Baho ambot. Samtang nga nagapanilhik ko sa amon og saran, kagapamial siya sang kahoy, naghuni na naman ang iyang cellphone. Ginpabayaan ko lang danay. Gaugtas na ko nga daan sa mga dahon nga daw hindi ubos masilhig. Gindugangan niya pa. Hasta nga... Ay, Nay, basta masaylo ko sa lain nga skulahan dason tuig. Hindi! Hindi ko makusugot na masaylo ka! Dito ginaglupok ang butsi ko. Anong rason nga masaylo pa siya? Siling ko gid mo. Wala ginapulos ang paggamit sang cellphone niya. Kung ano-ano naman ang kasulod sa paminsaron niya. Siguro,
Nugbo ng grado ya, amo na nga masaylo siya. Gapanguma ko para makaeskwela siya, madinungo lang siya. Masami, gakalipatan niya ginabalang nga magpangayo sa balon sa akon. Ano nang ginadali-dali niya mag-eskwela nga dugot tirik-tirik lang sa permi? Permi lang gadali. Isa ka adlaw, nagplano kung madalaan ko siya sang makaon. Gani, nagkadto ko sa iya eskwelahan kagin pangita ko sa. Kag nabalaan ko lang nga. Ay, di tari ba nga mga ni Mario? Ha, oo. Arada si Mario. Ihatag ko kanini siya, oh. Ha? Absent mo siya sa bungta. Abi gani na masakit siya. Didtugid ko na puno. Ang lisensya niya sa akon, mapaeskwelahan na siya. Nga wala di siya sa eskwelahan niya. Di naman siya nagkadto. Katuntugid. Amo gina ang impluensya sang cellphone sa iya. Gapadungol, gabinutig. Bisan gamasakit ko, gabaka-baka ko ubra para mapaeskwela siya. Tapos, Ang hunya lang ko eh. Manda lang na siya. May adlaw binigay. Ulat lang. sa sobra ko kaakig, ginhulat ko gid siya sa balay para mapagwa ko tanan nga kalain sa buot ko sa iya. Nakita ko gid siya nga nagsulod sa balay nga gangilit-ngilit. Nakita niya kung kag nagtamyaw bag-o magsulod sa iya kwarto. Dali-dali man ko nagsulod sa kwarto ya kag namangkot. Di ka halin. Ah, sa eskwela na eh. Ang cellphone gid na ang rason sa tanan. Sugod sang nagamit siya cellphone. Nagdungol na si Mario sa akon. Wala yan ako na respeto. Wala ka huya. Layas to! Ay, Layas! Nakita kong cellphone niya. Kag sa sobra ko kainit. Ginbalak kong ihaboy ang cellphone niya. Pero tungod sa gusto ko man nga mabalaan kung ano ang ginabisihan niya, gintanaw ko ang unod sang cellphone niya. Kag dito ko nabalaan tanan. Ang rason san tanan. Dito ko na ibalaan ng rason. Kung nga agabi nagagamit siya gyapon cellphone. May nahulat sa galing nga scholarship result sa amuto nga gabi. Ang rason ko nga gusto niya magsayla eskwelahan. Inibangod nakapasa sa kuno sa written exam. Sang isa ka eskwelahan nga ga-offer full scholarship nga may monthly allowance. Nag-absent siya sa iya klase subong nga adlaw. Tungod, subong gali ang final interview sang amuto nga scholarship. Amuto tanan ang rason ko nga pag-abot ni Mario sa balay, kadako gid sang yuhumagin sugataya sa akon. Wala ko kabalo sang himuon ko. Ang gusto ko lang amo ang pangitaon si Mario agud makapangayo pasensya. Nagsala ko, Mario. Nagsala ko. Matapos ko nga matukiban tanan nga text messages, may nakita ko nga papel sa iya nga katre. Gimbasa ko ini kag ako nabalaan nga written exam at tugali nga sabat sa pamangkot nga. Why do you like to apply in this scholarship? Ang hambaliya. Gusto ko makabulig sa mga gastuson sa akong pag-eskwela. Kagapatigid ko nga ang scholarship nga ini dako nga bulig para man mapabulong ko si nanay sa doktor. Kagimbes nga ang kwarta para sa tuition ko, gamiton niya na lang para sa pagpabulong niya. Gimpangita ko si Mario kag nangayo ko pasensya. Halin sang una, wala ko gali kabalo nga tanan niya nga ginahimo para lang sa akon kaayuhan. Sugod sang natapos ang amotong hitabo, mas nagmayo ang relasyon namon ni Mario. Kung may bakante siya, ginabuligan niya ko sa pagpanguma. Kag ginsuportahan ko man si Mario sa gusto niya nga pagsaylos ng eskwelahan. Kag tungod sa ginireseta sang doktor, amat-amat nga nadula nga akon nga ubo.
Nangyari na ko, Nay. Gusto na yung mga bed na ko, Nay. Sige na, paalam ka sa kusina. Nanay, nagwaman mo sa ako. Arim, landag yung panyo ko. She can kill with a smile, she can wound with her eyes, and she can ruin your faith with her casual lies. And she only reveals what she wants you to see. She hides like a child, but she's always a woman to me. She can lead you to love, she can take you or leave you. She can ask for the truth, but she'll never believe. And she'll take what you give her as long as it's free. Yeah, she steals like a thief, but she's always a woman to me. Oh, she ang isa sa mga producers sang Mensahe sang Paglaom nga si Grand Micah Rose Medallo. Good day. Okay. Pwede mo matagan ang aton mga viewers sang malipot nga overview sa ning film. Ang Mensahe sang Paglaom ini ang it showcases man sang filial love sang ang love sang isa ka ginikanan sa iyang bata as well as love man sang bata sa iya ginikanan. So diri ma-showcase ta kung paano bala nangin ano ang role sang modern technology sa pag-perceive sang ginikanan, sa pag-perceive man o kung paggamit man sang kabataan sa sining panyempo, no. So ang Mensahe sang Paglaom ini ang it covers man sang love of son to his mother, kumbaga payback sang tanan nga kabudlay kag of course showcase man sang iyang pagpalangga sa bilog nga sakripisyo man sang ginikanan sa mga kabataan. So ang focus lang gid sang inyong nga story is love, pagpalangga sang ginikanan sa bata. Yes, it could be, but it also
it also caters man sa mga sa pag-use man sang modern technology, no, sa pag-perceive bisang sang pamatanon subong ag sang gitik lain ang views ang ginikanan eh. Mamalang ginikanan bi nga ara naman ang mga bata. Cellphone naman nga cellphone. Amo na permi ang kumbaga do constant nga nangin nangin constant nga rason ang nangin kumbaga doon nangin rason sang ginikanan sa mga kabataan subong sa paggamit sang cellphone. Whereas wala takabalo kung ano mangin bala nangin ipila sa mga rason agod nga ginagamit sang kabataan ang amo na nga mga teknolohiya. So ano gid ang major nga reason nyo as producers kung nag-come up kamo sa mo nga idea? We want to inspire man sa mga ginikanan. Not all man nga mga kabataan makita mo binag-absent sala na dayon. Not all man nga sala gid na-commit mo na kisa mga sala tungod for the good, for a better reason man. Okay, so anong mga challenges nyo nga na-encounters sa tiyempo sang pag-produce nyo sining short film? Challenges, of course, ang time very limited. Nag-shoot kami na sa Miagao. Sa paggalayo-gali, no? Yes, sa Miagao for one whole day. Wala kami untat except lang sang pagpanyaga namon. Except sa time, ano pa ang mga mambal, mga major ninyo nga mga problema sa pag-conduct Major yung problema. pag-shoot? Ang mga namon mga equipments. Kay not all the time ang mamba kabi may camera. Otod may camera ka mo, pero paano naman yung malowbat? You have to recharge naman mahulat na makamusa naman ma-full and then ma-shoot. Galing mo naman na ang iyang problema is maapektuhan na amon yung timetable. For example, 7 to 8 in the morning, nag-shoot kami and then nalowbat. So, apektado ang next hour namon yung timetable. Kailang man, no, kay may electricity na dito siguro sa Miagao. There is, but ang challenge is hindi siya connected ang device. So, you have to detach the batteries. So, mauntat, gidya ka mo once nga mag-lowbat ang inyong camera, mauntat, gidya ka mo, tapos maulat sang pila ka hours? Yes. Kung malowbat siya, so of course, ginabuslan man namon sa mga mapuslano naman nga, kung ano naman ma-arrange naman kami sa ngamon nga room, ma-set up naman kami sa ngamon nga production design. Okay. So, ano ang mambal mo sa mga aspiring mga movie or short film producers? So for the aspiring movie producers, kapin pag sa mga estudyante, no, yes, mabudlay siya mag-produce ang film, but you have to get inspiration gid ang kinanglan sa mga tao. Subong, no, you have to, because it's a learning process eh. Hindi ka lang mambal nga ma-shoot. You don't go, you have to understand the following processes, the following steps sa pag-ubra sa mga film. You have to understand the cost, the time, of course, the time gid ang pinaka-importante sa tanging consider sa aton mga aspiring film producers. Wala ko mga naging problema sa kwarta, financial. Financially, of course, gid na kay estudyante pa lang kita. So you have to sa pre-production mga mo sa ginatawag ang budgeting eh. There you have it, mga katatak. Nataga naman ka mo siguro sa hint sa mga aspiring naton nga mga short film producers nga may mga plano kag may mga creative thoughts nga i-produce nga mga film na siguro nakakuha naman kamo sa mga hints kay Miss Glenmaica Rose Medallo, no? Thank you so much, Glenmaica Rose Medallo. So, tanin na kung may next kapag yung mga short film nga i-produce, we can invite you, open ka man tani nga mag-share liwat sa yung mga short film. Sure. As a mga aspiring film producers, dream big and find inspiration. So mga katatak, dream big and find inspiration. Thank you. I would like to thank sa mga tao behind sang success man sa film, which is nadala kami di man sa pagpabugal, no, pagpahambog, nadala kami sa top 10 sa first ever film fest sang College of Communication. So kapila ka mga nga rank? Luckily, top 10 lang kami. Pero Nadala ka mo sa finalist? Unfortunately, wala. But to be one of the top 10 is Yes. naging nga bugal sa amon. Congratulations. Thank you so much. I would like to thank Mr. Ronaldo Banlasa ng amon nga film editor nga nag-stay gid sa amon na 24 hours kami nga bugtaw sa editing sa amon film. Sa mga groupmates ko na day Trina Tapalya, ang Camille Redison kag sa amon nga bida sa pelikula nga si Dasli Andy Leon nga nagdalagid sa whole film. Sa mga saya nga
kasin nga nangin part man sa amon film kag sa Dileon family, Medalya family, Tapalya family kag Redeson family. Madamo nga salamat. There you have it mga katatak. Naataga naman ka mo siguro sang hint sa mga aspiring naton da nga mga short film producers nga may mga plano kag may mga creative thoughts nga i-produce nga mga film na siguro nakakuha naman kami sa mga hints kay Miss Glenn Micah Rose Medalyo, no? So thank you so much, Glenn Micah Rose Medalyo. So mga katatak, dream big and find inspiration. This has been Glory Diginsatao para sa Cine Ilonggo.